Sa number 5, may masobra na tanan sa 1,200 ka mga baboy ang nagkalamatay sa Neg Occidental bangod sang masakit. 14.4 million pesos ang balor sa mga nagkalamatay nga baboy inibase sa datos humalin sang May 22 to June 22 nga gin-release ni Provincial Administrator Fernando Diaz. 4.06% ini sa 29,880 nga total hog population sa Negros Occidental. Hindi may baluan kung pila sa 1,213 ka mga baboy ang nagkalamatay bangod sa African Swine Fever o kung ASF. Kinkumpirma ni Governor Eugenio Lacson sini nga semana ang liwat ka pagbalik sang kaso sang ASF sa Negros Occidental. May mga kaso sa norte kag sur sa probinsya pero suno sa iya, yara na sa mga natungdan nga alkalde ang pag-announce sini. Ang Banwa sa San Enrique ang may ASF case suno sa kay Mayor Gilson Tubelyara. Ang Banwa sa La Castellana ang nagpatuman na sang Lunes ang pork ban. Nagpahamtang na sila sa mga checkpoints sa mga boundary kag entry points. Ang iban nga mga LGU kaangay sang talisay ay nagapangamanan paagi sa pagpabaskog sang ilang mga measures. Sa piyak nga bahin, ang probinsya sang Capiz ay napatuman sang pork ban kasabuman pagdumili sa pagsulod o kung labay sa mga salakyan nga ang origin gikan sa may mga kaso kung suspected nga kaso sang ASF kaangay sang Negros Island.